Isa ka anay construction worker nga nangin na housekeeper ang karon suki na nga tour guide sa isla sang Danhugan. Isa siya sa mga ginpasidunggan sang Negros Occidental Governors Conservation Achievement Award bangod man sang iya dedikasyon nga mamligan ang palibot ilabi ng baybayon sa Banwa sang Kawayan. Ang iya nga istorya sa sining episode sang Baganihan. Aquaman? No! Ini si Rayman Armada o kung mas kilala nga si Ramram sa barangay Punta Bulata sa Kawayan. Malibog ang ulo mo kung may hasang siya o kung wala, kung makita mo kung ano kadalo mangya ginasalom. Si Ramram isa na sa mga suki nga guide sa mga nagabisita sa Danhugan Island Sanctuary sa Banwa. Utang na nalabot ko nga mo sa nakakuha ko award tungod kay dito manadog ko sa akong trabaho. Istorya ni Ramram, halin sa ginaubrahan nga factory sang feed sa Iloilo, nagpauli siya sa Kawayan sang 2012 sang napatay ang iya iloy. Sang nawada na sang trabaho. Nagserbi siya nga construction helper sang gintukod ang isa ka resort sa ila lugar. Nakalabot siya sa isla sang Danhugan para mag-ubra sang mga payag. Sumugod sadto, napalapit na sa isla si Ramram. Tub-tub nga nagtrabaho siya bilang housekeeper. Nagsulod ko sa foundation, primero wala pa ito nabalaan. Pero sa nagasigi na talk sila ni Sir Jerry, sila ni Dave sa camp, sila ni Kayla, sila ni Seth. So dito ko na nabalaan niya, ayaw mo na giling ang mission. Paagi man sa mga training kag seminar sa bulig sang Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated, nangin tour guide sang isla si Ramram. Nagpaidalo man sa training sa scuba diving. Tub-tub nga nangin suki na siya nga photographer kag videographer sa mga turista sa isla. Si Ramram man ang masami naga-edit sa iya mga kuha. Gani halos puno sang pagpasalamat sa mga nagabisita sa isla ang iya nga Facebook page. Ang pagbantay sa mga bisita, hapaw lang nga responsibilidad ni Ramram. Ang mas mabugat niya nga responsibilidad, ang mapangapinan ang isla kag ang baybayon sang Banwa, batok sa iligal nga pagpangisda. Masami, hindi mapaiway nga makaengkwentro niya ang iya mga kasimanwa kag mga prominente nga persona. Kung mas may marakpan kami, kung may makon kami sa Saturday, ang harap ang isa ganda, dapat pa nga mag-market trip po. Mas kabagday man yung chiliyon sa mga tao na doon. Hindi na malipod suno sa iya ang mga pagpamahog sa iya kabuhi. Rugma ko kag na paminsa, kumanong boss na lang sir. So paano na lang akong wala amos na wala sanctuary. Natungod man sa iya pagrisgo kag sakripisyo, si Ramram ang isa lang sa mga individual nga ginpasidunggan paagi sa Negros Occidental Governors Conservation Achievement Award. These awards are affirmations of what you are doing right. May this event renew our commitment and move us to do more for the environment, for the future, and for the generations next. Grabe kita nga grabe daw may fight na kabatong ko sa award. Tapos napasalamat ko sa mga tao nga suportahan sa ako. So, yung behalf ng PRRCFI, sa presidente naman si Sir Jerry Ledesma, pagtanang ng mga board of trustees, sila nila Kayla, Seth, nari pa rin mga support kasi nag-upot. Para kay Dave Albao, Director ng Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated, bugal para sa ila ang mga nalabot nga kadalagan ni Ramram. Nagalaom siya nga madamo pa ang kasubong niya nga matagaan sang inspirasyon para maamligan ang palibot ilabi na ang baybayon. I think damo nga tao nagaidolo sa iya kay because makita gid ba lang pagpalangga niya sa iya nga obra, sa iya nga palibot, sa iya nga balay, sa iya nga munisipyo. So tanan nagaidolo na kay Ramram kag inspire kami nga gatinguha gid siya. So very responsible but at the same time subong ginambal ni permit kay hindi lang iya achievement kundi kung paano niya gina-train ng iban. So damo na subong gina-train ng mga kabataan maging tour guide man na maayo. Wala matapos ni Ramram ang kurso nga computer science. Iyahando mamukuntaning nga mga soldado kasubong sa iyamay nga napatay sa engkwentro. Ang maluyag ko lang din naman pabot sa mga bata ko sa uli kabay pang
maging pareho man sa akon kag kung anong man ang akon yung trabaho kay bay pa nilang i-proud yun nila. Pero karon mali payon siya bilang head guide sang danhugan nga amo naman karon ang naga-training kag nagabulig sa iya mga kasimanwa, ilabi na mga pamatanon bilang mga Eco Warriors. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.